Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Lacson nabalakas ang kadamuon sa mga negranse nga nagakapatay sa COVID-19. Una nga supply sang Pfizer vaccine nag-abot kahapon sa probinsya. Sa balita national, face shield ginmando sa presidente nga sa mga hospital na lang gamiton. Reklamo sa mga OFW sa Malawi nga quarantine period ginatunan sang IATF. Sa balita international, pinakauna nga presidente sa Zambia nga si Kenneth Kaunda nagtaliwa na. Sa balita sa sports, Atlanta Hawks isa na lang kadaog para mag-avanse sa Eastern Finals. Balita entertainment, ex-wife ni Amazon CEO Bezos naghatag sang 2.74 bilyones dollares nga donasyon sa kapin 300 ka organisasyon. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan mga bagay nga dapat may baluan sang guest sa kasal. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 18, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon kon hangin habagat na nag-aapekto gyapon sa extreme northern Luzon samtang ang ridge sang high pressure area nag-aapekto naman sa nabilin nga bahin sang Luzon. Ang Western Visayas, lagi pang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan ni may lapta-lapta kapag ulan bangod sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahinay tutup kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagat na nasidlangan padulong nabagat na nakatundan ang mapatyagan sa isla naman sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagdapya sang balud. Ang adlaw nagbutak las 5:26 kaina sang aga, magatulod naman las 6:12 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mapatyagan sa 26 degrees Celsius tubtub sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Good morning na, Action Dorel. Yes, good morning, Pituon, Action tagad bala. Boy. Pituon, gidyan no. Bongga. Cory Vidaha, still watching pero tuyo na. Di kay Ay. alas 2 to mo. Sang Sang kagahon. kagahon, no? Titulog na, Ma'am Cory. Wala tulog gid na. problema. Kay Eh, naara man siya kagina sa first yes, nga balita, Action Boy. I-review lang karon ang kuan ako pwede i-review gid gid mo na. review karon na tulog na kay basi mag-weaken ang imong immune system. Bumayo gid mag-advise ang palapulaw man. Mahigit mag-advise. Ang palapulaw man. Di na lang ako mag-tell. Danis kaya sige. Isang hindi mag-tell. Kita mo ng isang nga. Diin man. Basi hindi mo makita. Ay, di ba lang Nang may makita meme sa lang nga good ako. morning bala. ko Si yung Naida makita. Aniceto. Kagaya Alex Sino Montesa, ha? advance O, happy sino ha? Father's Day kuno. Sherilyn Oro Javier. Why na sa hindi na sa gid na malay kay wala mo naman na gataas na ang BP ko kung hindi mo. So daw okay lang. Sige lang. Bia Jonathan, good morning man. Raydan Velasco. Kagkay Solama Barnatsa, lay man to malang tuno ni Action Eden. Lay man ang tuno ni Action Eden. Anong tono iyaw? Hindi ko masunod ang sa Wadikab Labacolod. Lain ang tono Lay iya. sa imo. Kasi sa Angola na iyang tono. Sang sawa di ka, Action Boy, hindi man. Ay, mo daw ka Thailand din na yan. Thailand. Basi to dang iyat ito sa Angola na yung tuno. Kalain. Sige Sa Wadikab Bacolod. Sawadi ka. Ako na iya, makolod. Kalain. Kaya kami ni Eden gili do tsaka Angola. Saan ba yan na yan? Sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:11 sa detalye na sang mga balita lokal. Nabalaka na si Governor Bong Lacson sa kanamon sa mga negrense nga nagkakapatay sa COVID-19. Inagin pahayag ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Sephard Gerard Caelian. Bangon sini luyag ipahanumdom ni Caelian sa publiko nga ang pagpabakuna kontra COVID-19 amo lamang ang liyabe agud hindi maglala ang kahimtangan sa isa ka persona nga nagapositibo sa virus. Ginklaro ni Caelian nga wala sang garantiya nga hindi matapikan sang COVID-19 ang fully vaccinated nga tao apang dako mabulig sang bakuna agud hindi mangin severe ang kondisyon sang nagpositibo. Nagapati si Caelian nga ang pagpabakuna amo lamang ang solusyon para mapaganhagan ang mga severe COVID-19 cases kag malikawan ang pagkapatay sang pasyente. Sa datos sang PIMT halin Marso 27 tubtob o kon Marso 27, 2020 tubtob Hunyo 16, 2021, nagdangat na sa 399 ang mga napatay sa COVID-19 sa Negros Occidental. Sige. Nag-abot sa Bacolod Silay Airport ang 1,950 ka vials o kung 11,700 ka doses ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines para sa Negros Occidental kahapon sa agaw Huwebes. Ini ang unang nga batch sa Pfizer vaccines nga naabot sa probinsya, karga sa aeroplano nga Cebu Pacific. Sunod ka Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zephyr Gerhard Caelian, ang isa ka box nga may unod nga 975 ka vials ang gindala sa cold room sang Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay, samtang isa ka box nga may unod nga 975 ka vials ang gindala naman sa cold room sang Provincial Engineers Office sa siyudad sang Bacolod. Ang isa ka vials sang Pfizer COVID-19 vaccine ang may equivalent nga 6 ka doses. Ini nga mga bakuna ang usaron para sa mga persona nga nalakip sa priority population groups nga A1, A2 kag A3.
May ara kita subong nga nag-abot nga vaccine sa province, no? Mga 1,950 vials of Pfizer. So muning una tang pag-abot sa aton nga vaccine nga Pfizer sa Negros Occidental, no? 1,950 vials or equal to 11,700 doses. Kabahin sa pagpahayag ni PIMT Commander Dr. Zephyr Gerhard Kaelian. Wala pa sang nabaton nga komunikasyon ang lokal nga panguluhan sa Bacolod angot sa schedule of delivery sang COVID-19 vaccine nga alokasyon gikan sa gobyerno nasyonal. Sunod kay City Administrator M. Ang, base sa iladamlag lang nakuha nga impormasyon, posible nga mayara sa mag-abot nga supply sang vaccine para sa Bacolod sini nga semana, apang wala pa nila mahibaluan ang patod nga petsa sang delivery kag kun pila ang kadamuon sang doses. Dunga pa ni Ang, padayon man sa karon ang ila pagpagig-angot sa talatapan sang DOH sa bayan sang Region 6 agud sa pagkuha sang mga updates. Wala gid kita advice pahalin sa national government. Usually nag-advise na sila kung manug-abot na. Wala man sila kapabalo kung ano ang volume kung pila ka doses. We were assured nga tagaan kita sang vaccine for this week kay tungod gani kataas ang aton cases. Ang kabayan sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Nag-request ang duga nga COVID-19 vaccine ang pila ka mga barangay sa siyudad sang Bacolod angot sa nagapadayon nga vaccination activity. Suno kay City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang, madamo nga mga pumuluyo ang nagpadulong sa mga vaccination center para sa tuyo nga magpabakuna. Apang problema kay initanan ang hindi nila makomodar. Dugang pa ni Ang magluwas sa mga individual na ginhatagan sang schedule para magpabakuna. Madamo man mga walk-in ang nagapadulong sa nagkalain-lain nga mga vaccination center. Base sa schedule sang EOC, ang mga barangay nga nagpatigayon sa vaccination activity kahapon nga adlaw, amo ang barangay Alihis, Bata, Punta Taytay, Singkang Airport, Sumag, Villamonte, Vista Alegre, Takuling, Barangay 8 kag Barangay 39. Ginpahayag naman ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao nga wala sang problema sa mga tao ang pagpapakuna kontra COVID-19. Ang problema suno kay Estrao mong kakulang sang supply sang COVID-19 vaccine. Suno kay Estrao, madamo sang gusto magpapakuna ilabi na ang mga naedukar kag napahibalo na sang benepisyo sang pagpapakuna. Duwa pa ni Estrao, wala labot sang kakulang sang bakuna. Nagproblema pa sila bangod sa 20 ka close contacts sa isa ka municipal health worker nga una nagpositibo. 12 dire ang positibo man sa virus rason ng lockdown ang Municipal Health Office. Suno kay Estrao, agud makaupod sa simultaneous mass vaccination sa probinsya, nagakadto sa kada barangay ang mga Municipal Health Officers agud hindi na mabudlayan pa ang mga pumuluyo. Target sa labor group sa siyudad sa Bacolod kag Iloilo nga makompleto makapirma ang tanan nga labor group leaders ini nga semana sa ila pangabayan nga dugangan ang supply sang vaccine para sa Western Visayas. Suno kay gawa Secretary General Winnie Sancho, nagpanawag sa iyang representante sang labor group sa Iloilo kag nagproponer nga magpadala sang pangabay sa National IATF nga dakuon ang volume sang supply sang bakuna agud makabulig sa liwat nga pagbukas sa mga nagsira nga negosyo kag makatrabaho naman ang mga nagdulaan sang palangitaan. Dugang pa ni Sancho, maayo man ang tikang sang dole nga paghatag sa incentive sa mga empleyado nga nakakompleto na sang bakuna apang suno sa ilan ni Sancho, hindi ini matabo kung kulang ang supply sang bakuna. Palayag ni Sancho, mangin problema ang kakulang sang supply sang bakuna bungod posible may mga negosyo nga liwat magabukas nga maga-require sa empleyado nga nakapabakuna. Face shield, ginmando sang presidente nga sa mga hospital na lang gamiton. Samtang reklamo sa mga OFW sa malawig nga quarantine period, ginatun-an na sang IATF. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sa pakatuig.
Siya po pa rin magdinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawa tang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Sakay Roan Teves, happy Father's Day kuno, kag condolence na sa family Sitson kuno no. Athea Kim Riman, kag kay Ray Baryoga, Jinky de Lagdon, mayong aga uli. Maria Teresa Hofilenia, sige, sakay Ruchel Evangelista. Action boy baw, sexy naman idol ko ba? Si JM? Sino to? Sinong idol yan eh? Yung guro. Sexy ka, GM. Subong naka-red siya. Yes. So. Yung backless. Charo. Salon na rin. Sige, agita, Joy. Salon. Mary Joy Camero, dira sa Hong Kong. Good morning. Kay Maria Rivera Murayama. Good morning, sexy Dorel. Kag Tito Boy. Greet ko lang akon amay. Oy, birthday subong ni father ni Maria Rivera Murayama. Uy! Diyan ay kabala kay nalipat. Ako blada sino ngalan to? Si Antonio Rivera. Sino nga nito ngalan to? Ati duway ko ka, ano? Na kag ang iyang mother, ang birthday naman sa Monday sa 21. Ay, sino happy ganito? birthday, Father. Father kay Father. Father, Sa Monday kay Mother kay Mother. Sige. Good. Nalipat ko bala sa kay Madam Murayama kung sino ang doon Antonio bala mo? Antonio. Sige lang basta sa iya tatay, action boy Happy birthday, no? Okay. Pwede ka ron sa on air? Oh, I greet agad siya. I-message lang liyog, madam. Kung anong ngalan niya? Ihada ko na eh. Ihada, i-message lang ang ngalan ni pare ko. Di kayo ihada, so hindi ko pare. Correct. Chakto. Very, good. Chakto. Sala, doors man? Sala, kabala doors. Kigang naman ron, Dennis. Benta natin. Watching sa Canlaon City. Sige. Sakay Nicel Fabol. Ato ko to kagabi, pero ari ko sa piyak kay kami ni Action Marlon. Nag-unwind. Unwind! Para nag-unwind ka mo para Sili ko gitsugiran ka. Actually, danan naman to increase your creativity. Correct man nga rason. Correct gid. I'm so proud of you. So proud of you. Sa imo nga mga valid. Ay kakapoy wala sang personal matter, important matter, family matter. Sa imo wala mga valid reasons. So, very reasonable. Very reasonable, of course. Ikaw madaan ko sa iyo kung pagka-reasonable nga lang sino. May rason gid pirme. Kay Tito mo, Romel Ibanez Gallo. Ay, yes, Tito Romel. Ano si Tito? Wala pa. Sa tingala ko, wala pa siya 24 ka-message. pa siya maabot sa Cebu. Nga may chocolate. Nara na nga ako niya chocolate. Chocolate! Laina. Ana Sinoro, good morning man.
Happy Father's Day, Tito Boy. O happy Father's Day man sa imo. Sa papa mo kuno, Dors, si Dominador Kabato. Yes, Dominador, happy birthday! Happy Father's Day. Ay, happy birthday. Hindi kaya advance birthday sa 27. Okay. So, advance happy birthday. Sige, advance happy birthday. Tilusot niya ako na. Rationable. Gani. Nicel Pabol, good morning, Liwat. Joseph Pacifico, alin sa Mayor's Office na San Enrique. Eugene Ilinon. Nonoy Andan. Oy, Migo. Kumusta? Migo Nonoy. Si Nonoy Andan. Ano ganit? Sila Janani and Nonoy Du. Ang kakanta to gali. Duo. Okay. Acoustic duo. Acoustic duo. Nami, ito sang ilang mga ginkanta, Action Boy, kagang tingog nila tahom. Gina-great man ni Sir Tupe. Si Nonoy kag Purano family sa Magalyon. Si Nonoy Andan kag Ampurjan kag Nonoy Andan. Isa lang sila kapilido aw. Pali pa kutod sila. Ati ba siguro. Siguro. Homa Lumeda, Angie Villa watching from Muscat, Oman. Wow, ang Oman subong ba nila ang mga Filipino dito? Yaman. Ambot lang kay tungod guro sang cases. Okay. Ang Filipino mabalos man, iban man nila ang mga OFW nga magkadto sa Oman. Balos gid. Jane Baile, may aga sa mo Jane, no? Evelyn ni Pumuseno ay Jo Marie. Jane, ari di si Jo Marie wa. You remember Jo Marie? Atong friends ang imo nga manugkuan bala manugsugba bala no nag-asal. Amo na si Jo Marie. Ari di siya. Evelyn ni Pumuseno from Lower Bikutan, Taguig City. Maria Teresa Hupilenia, no? Ang Action Boy, hello daw sa Sawadika is for females. While Sawadikrap naman is for male naman daw. Kung na babae, gali Sawadika. Kung babae, Sawadika maghambal. Pero kung lalaki, Sawadikrap. Galit. Sige ba, ikaw ba hambal? Sawadikrap, be? Sawadikrap? Ay, ano na iyo? Ikaw pili lalaki, ya? Sawadikrap. Sawadikrap. Sawadi. Imo yan kay babae. So, Sawadika. Sumiyawa mo kita dapat. Muna sa gali. Yes, thank you. Pero thank you, Ma'am Van. Mustala ko da sa kay buddy ko, Doc Mayo. Yes, Doc Mayo. Kung dito sa Agapo, nagkanto sila sa ganina, sa car show. Kagapon. Ginatikal ko to iya ko nun ni Doc Mayo sa mga migoyat to nga mga... Bong. I have a friend in the Philippines. Action Boy Duran. And he always, he's my buddy. Tani gin-invite man lantaw sa nga to. Para nga lang sila tanan. Sila kinchindis ang ginambal. I have a buddy in the Philippines. Bongga. Action Boy. Hindi na sugid ako to kuno. Feeling ko magpuli sila ni Ma'am Van kag si Doc Mayo. Basta laban pa kamo updanay ni Doc Mayo. Charot. Kamoy duwa naglagaw. Si Ma'am Van niya makalagaw man siya iya mo. Ay si Rona Rida Trava. Good morning dira kag kay Tatay Teddy. Oo. Salamat dalipat ako mag-greet sa iya. Sang bala sang paho bala nga ginatag to ni Tatay Teddy. Halin to gali sa punuan ni Tatay Teddy. Punuan sang pangi nga maano ni Tatay Ted. Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Sige na, kaya kakas ng abaga ni G. Standby sa Balita National. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkumpirmar ni Senate President Vicente Sotto III nga nagpasugot na si Presidente Rodrigo Duterte nga sa mga hospital na lang gamiton ang mga face shields. Gintweet ni Soto ang impormasyon isa kadlaw matapos ginpalayag ni Health Undersecretary Leopoldo Vega nga mahimo kakaso ng face shields kunyara sa open space bangod manubo ang posibilidad nga malatnan sang virus. Ginpahayag man ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nagsugot ng presidente ang face shield ang usaron lamang sa mga hospital. Ang ining ginmando sang presidente ang pagatalakayon pa sang National Interagency Task Force. Mag-aapelar ang Department of Health kung magdesisyon si Presidente Rodrigo Duterte kay require lamang ang pag-usar sa face shield sa mga hospital. Liwat na ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga hindi pation para hindi mag-usar sa face shield bago nagapabilin nga manubo ang COVID-19 vaccine coverage sa pungsod. So kay Duque, anuman nga layers ang protection ang mas mayo ikumpara sa less protection. Una na ginpahayag ni Treatment Czar Health Undersecretary Leopoldo Vega nga pwede nga kakaso ng face shield kunyara sa outdoors. Natala na nga talakayon sa NIATF sa ila pagsinapol ang pulisa sa pag-usar sang face shield. Nakalambot na kay Presidente Rodrigo Duterte ang reklamo sa mga OFWs angot sa madugay nga quarantine period sa ilang pagbalik diri sa Pilipinas. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, na intindihan ni Duterte ang sentimiento sa mga OFW, partikular ng ilang reklamo nga malipot nga tiun para makabakasyon upod ang ilang pamilya. Dunga man ni Roque, ginatun-an na sang National IATF ang pangabay nga mapalipot ang quarantine period sa mga OFW, lagip man ang mga balikbayan sa tiun nga magpauli sila sa Pilipinas. Sa ribuluhan, base sa pulisa sang gobyerno, kay kinahanglan nga magpaidalom sa 14 kadlaw nga quarantine period ang mga OFW kung balikbayan sa isa ka accredited nga pasilidad. Pwede na makabaton sa COVID-19 vaccines na gindonar sa COVAX facility ang mga OFW nga i-deploy sa sulod sa 4 ka bulan. Ginpahayag ni Testing Czar Vince Dizon nga ceremonial vaccination sa mga seafarer ang mga OFW ang nalakip sa A1 category o kung top priority group para sa vaccination kag pwede makabaton sa bakuna gikan sa COVAX. Sa naibaluan ang mabakuna halin sa COVAX ang pwede lamang nga mahatag sa A1, A2 kag A3 nga grupo. Una nang nagmando si Presidente Rodrigo Duterte nga ihatag ang American-made nga bakuna sa mga OFW kasunod nga iban nga employer ang nag-require sang Western brands. Nagpanugyan si Dizon nga ang OFW ang pwede makapadulong sa mga vaccination site kag magpresentar sang ilang kontrata nga silang i-deploy sa masunod nga 4 ka bulan para makabaton sang bakuna. Ginpalawig naman sang Department of Tourism ang leisure travel para sa tanan nga edad halin National Capital Region Plus pakadto sa mga tourist spots nga ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine tubtob sa Hunyo 30. Suno kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, ang point-to-point travel halin NCR Plus pakadto sa MGCQ areas pagatugutan nga wala sang age restrictions apang may negatibong RT-PCR test para sa 17 anyos papanaog kag 66 anyos pasaka. Ang iban nga protocols kag restrictions magadepende na sa local government unit sa kadtuan nga lugar. Samtang mga turista gikan sa Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal tugutan lamang sang point-to-point travel sa GCQ kag MGCQ areas. Ginpahayag ni PDP Laban Executive Vice Chair kag Senator Aquilino Pimentel nga si Senator Manny Pacquiao ang maayo nga choice para magkandidato sa PDP Laban. Pero sudo kay Pimentel ang pagpapili ang dapat voluntaryo kag handa ang persona nga magdalagan sa among nga posisyon. Sudo kay Pimentel iya ginapananaw nga ginapreparahan ni Pacquiao ang ini nga posibilidad. Madamo ini sang ideya, programa sa gobyerno kag iya plataporma. Una na gindoso ni Pimentel si Pacquiao nga magdeklarar sa intensyon nga magpapili nga presidente sa tuig 2022. Samtang nanawagan man si Pimentel sa ibang miyembro sang PDP Laban nga gusto magpapili sa pagka-presidente o kung hindi nga maghimo sang deklarasyon sa Agosto o kung Setyembre. Ang balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Okay? Okay. Kay Lito Dayap, may agadra, kag sa kay Jamel Florendo. Good morning. Aldrin Diamante, Ninya Barcoma. Pag-greet no sa husband niya, Happy Father's Day sa kay Benjamin Dilucanog. Advance Happy Father's Day. Happy Father's Day. Sa Sunday, no? Yes, Action Boy. Friday na, way pa ko sang nabato na rin si Imo da. Kaya Friday pa lang gani. Sa Sunday pa to yan. Ay, kikita na yung tagli sa Sunday diyan, no? Yes. Don't you worry about may it. haragin man. Kaya I Don't will you expect worry that. I about would it. expect sa nga muna. May ara. Expect the unexpected. Ay, correct. Di ba? Si Daddy JM, may ara. Daddy G. Pinag-amay. Kalai. Teresita Gasataya Talion, good morning man from LA. Yes, good morning to you. Hey, Los Angeles. Los Angeles ka. California. California. Yes, Wala nang R. Nadula. Ano ang Sunshine State? Ang California. Di ako balo Action Boy. Sad. Ano nang kay Kuana Rochelle Evangelista, Idol Doors, may iban pahaw. Nga naman. Nga ano. Nga ano, Rochelle. Alfonso Plandres. Ramon Villagracia. Lulit Atos Digayo. Sige, good morning liwat kay Rona Rida Traba. Bauto-uto, si Ma'am Vance ang ano ganito, ang asawadi kaglit. Kag sawadi crap. Sawadi crap. Mo Romy Alconza kag Wilson Tamayo. Action Boy, Doc says hello and Nova Dog to you. Yes, Miss Dor, nakita lang Action Radio matigid kami always diri bala. Kaya dala ko gid akong phone. Kay You Miss a Day, You Miss a Lot. Grabe si Ma'am Van, no? Thank you so much. Loyal gini si Ma'am Van sa Action Radio. Renia Garcia, good morning man. Anthony gede, tinsakto man ako. Antonio, bal mo mong Tagalog sang Anthony. Oo, Antonio kag Anthony. Tsakto si Anthony Rivera, no? Great ko na sa karon on air balaya para damo kabati sa Agisan. Yes, at Agisan. Yes. So kasi Manwa kami gali. Pero sa Carabalan ko yan. Kaga ining si Maria Rivera Murayama, parintin isla guro sa asawa ni Action Marlon mo.
Nga man. Mga Rivera man eh. Rivera, ho, no? Si Diba, Sharon by siguro? Rivera na nga Yes. sa isa kwan sa Sharon ilog, mga ilog ni sila Rivera area mo. Genovea. Parintin sila. Siguro. Kaya hambal ko no ng papa ni kwan ni Sharon. Nya damo sila kuno mga parinting nga Rivera sa Agisan. Di parentianay sila, Goro. Parentianay ni sila. Sige. Connie Dormitorio, good morning man. Pilton Lipura. Sige, ikaw da. Ano ya? Greet niya lang ko no si Mary Grace, Ryan Boboy nga monitor sa Pasay City. Salamat, Yes, kid. Ninya Barcoma, good morning man. Benjamin De Locanog, dra sa may Granada. Ano nang ba na ni kwan gina-greet Happy Father's Day. Okay. Sige. Kaya Wing Morales, kay hindi mo na makita mo. Wing Morales, good morning. James Candelario. Gumonitor sila ko no sa Silay City, si Thea Trisha Candelario. Nang Nelni, realista. Oy, good morning. Fruit. Kamusta? Fruit. Kamusta ka na ng Nelni? Aral siya sa Dalo, ma. Adlaw-adlaw ka pamati. Nagligad na dula sa gali kay Dibu sa iyang... Dibu, gali. Bongga. Why ka na-invite ay? Wala. Ako wala man. It's okay. Not to be okay. Kay Ricky Serenio. Uy! Serino, gali Serino. Ito yan. Barangay Bunga, DSB, good morning sa inyo. Kamusta ng DSB subong man? Wala na ko to kalagaw-lagaw. Na kala. Sige. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning sa imo, Ma'am Elizabeth. Thank you so much. Nalaktawan mo si Henry Alan Munares. Ay, dali lang. Wala ako kita. May comment ni siya niya kapalagpat lang na si Pimentel. Sa balita ta nasyonal. Ay, kalai. Migo ko, Reggie Ubando, guwang agaman. Sige. Kay, sakto gid ko ang California is the Sunshine State. Correct. Sige. Kaya tutos mong migot, ha? Sino? Si Jonathan Granada. Totoo. Naglakat. Malokop-lokop ko, libot-libot lang na siya. Mula na siya. Wala may ko ginupod, sir. Kuha na siya, Google Pay. Ato naman to sa kundiin naman to nga pungso. Ibang level list. Ibang level talaga si Jonathan. Kay Wings K. Morales, advance Happy Father's Day kuno sa imo Action Boy. Kag miss na namon kamo ni Toto Orenz. Yes. Parinti man gali Action Boy. Utod ni Mrs. Utod ni Mrs. Ito sa Manila. Sige. Lim, kita mo Lim. Lim gali si Miss Charlene Yes. Lim. Miss Charlene Lim. May lahi ka mo gali nga inchik. Sila. Sila lang. Inchik wak. Kay Mark Joseph Tiad. Gapamatigil sila kuno dira sa may Bulata. Sa Bulata. Ay, kumusta ka mo diha? Kumusta ka mo da? Musta ka mo da sa Bulata? Kumusta mga pudyada? Musta man pudyada? Mga bata. Mga bata, Sige. Mike Aven, good morning, Coach. Mike Aven. Kay Henry Monares, good morning, kapamatigil kami from Sagay City. Salamat, Gid. Kagawad, Ems Aboso, good morning. Good morning, Mommy Ems. And may dagli Action Boy, may ginatuko dagli subong nga beach resort. So then, nga daw pwede kakakaon, do may kalanan sila sa San Enrique, sa Recreo ganyan mismo. Si Mami Ems? Ay, hindi sila. May ginatukod lang nga so i-send ko pala sa imo, may nakita lang ko sa Facebook. Basta makalagaw kamuda balahaw. Pwede man himo niya headquarters. Kung mag-start na ang election. Campaign headquarters. Oo. You mean ang campaign headquarters? Yes, alang ni quarters sa mga sundalo. Walang quarters sa pulis. Pwede lito, Vergara, sorry. Good morning kay Baby Ron. Annabel Ceruelo, good morning man. Kay Humawan Castro. Good morning, gaduty ko subong sa Intellicare Insurance. Always ko gapamati sa inyo balita. Salamat. Yes, salamat and good morning dira sa imo. Babae ni sa kung lalaki? I think lalaki. Lalaki siya, okay. Amo nato yung insurance ang una, no? Yes, provider naton sa namo na sila. Insurance provider. Sa kay Jeanette Delino dira, good morning man. Kay Kagawad Mila Alit. Maing aga, Kagawad Mila Alit. Great ka rin si Kagawad. Kagawad Ulay Abalahunda. Way gid ka pangapi sa Action Doors ay no? Gani man. Nga pito to Black Boy? Because naga-negosyo ka na bi kape mo, that is why nga daway ka nagakadto sa mga cafe. Una. Takan Action Boy. May paguro kadto sa kapihan sa Barangay Kabog, baligya mo sila kape. Pwede gid. Ako na naguro, I know. Imbis mga piko to. Or amo ni Munti kadto tapos damo ka pangapi. I-convince mo sila nga mas trasailos la sa
Baka siguro i-ban ko nila tayo sa kabugan. Kalaway na sang kapit. Oo, ari ako. Ato na ang aring kapiya nga para sa imo. Ay, kalai. Amo na bingi mo ba nga marketing strategy, bala? Kadto ka sa makapihan. Tapos mang convince. Tapos ano nang ginapang kape? Ano nga kape nyo naman? Tapos i-offer mo imo kape. Kasi apong ko yan kung nalangalang naman. Ang ina-suggest mga marketing strategy, doon mapungko yan. Kasi makibot ka lang na may mga buka-buka sang tasa sa imo matangkugo. Tibot ka lang ga-flow ng blood. Ay, may ga-flow nga blood. Bili ka gini pumungko yan. Kalain. May lang tani kung tasa. Oo. Lain lang kon mag. Ay, mag. Pwede ka sakit. Pwede sang maga. Lain pwede kong termos. Takore. Takore. Pag ijabi, no. Hindi mo ay nga ano ka, black sa akong hair. Galing ka. Yan nga kakaunot, ha? Init na gali. Nabubuan na. Stand by sa tuduga nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:44. Kag sa detalye, Balita International, nagtaliwan na si Anay Zambian President kag Independence Leader Kenneth Kawanda sa edad nga 97. Suro sa mata siri nga sadto nakaligad nga bulan, gindala ini sa military hospital sa Lusaka bangod sa isa ka balatian nga wala ginbulgar. Si Kawanda ang presidente umpisa sa nahilwayang South African country sa Britanya. Siya ang unang charismatic president umpisa tuig 1964 tubtob 1991. Bangod sini gindeklarar ang 21-day period of national mourning. Sa balita sa patag sa pangnegosyo, ang micro, small, kag medium enterprises sa benepisyo ini sa manubo nga interest rates. Samtang ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagsiguro nga mayara sa nakaigo nga liquidity sa merkado. Ang dugang pagid nga mga MSMEs nakatigan nga makahulam sang 180 bilyones pesos nga loan base man sa data sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Suno ini kay BSP Department of Economic Research Managing Director Zeno Abinoha. Sang danlag lang ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagbuhin sang reserve requirement para sa mga bangko kagin pabilin ang ilas ning interest rate sa pinakamanubo nga 2%. Suno kay BSP Governor Benjamin Jokno nga paagi sa magpanubo sa interest rates sa mga bangko, mahimos na makatag sang bulig sa mga konsumidor kag MSMEs sa panahon sang pandemya. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 57 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 19 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, padayon ang ginahimo nga pagbulig sang ginakabig pinakamanggaranon nga babayi sa bugos nga kalibutan nga si Mackenzie Scott. Sa iya social media, ginanunsyo sila nga kaupo niya ang iyabana nga si Dan Jewett na magahatag sila sang 2.64 bilyones dollares nga donasyon sa 286 ka organisasyon kalakit na dire ang mga arts, non-profits ka grupo nga nagapakigbato sa racial discrimination. Si Scott ang ginkasal kay Amazon founder Jeff Bezos sang magdesisyon sila nga magbulagay sa 2019 matapos ang 25 katuig nga pag-updanay. Mayara ini sang 4% sa Amazon stock nga nagabalor sang 36 bilyones dollares kag bangod sa pagtaas ng stock price, nag-income ini sang dugang nga 8 bilyones dollares. Base sa Forbes magazine, mayara sa nga manggad si Scott nga 60 bilyones dollares. Balita sa sports, isa kapag daog na lamang kinahanglan sa Atlanta Hawks. Matapos nga mapiyerde nila sa Game 5 ang Philadelphia Sixers sa score nga 109-106. Bangod dire abansin na sa 3-2 sa serye ang Hawks sa nakapadayon nga NBA semifinals. Kung magdaog sa Game 6 ang Hawks, mag-amansin ni sa Eastern Conference Finals para inkwentuhon ang magadaog sa tunga sang Brooklyn Nets kag Milwaukee Bucks. Balita espesyal!
Alright! Energy Action Boy! Kag sa Yes. aton nga mga ka-action, good morning! Good morning and happy non-working holiday Ah, sa mga yes. taga-Bacolod. Taga-Bacolod lang, ha? Bacolod City lang. Kay diri lang ya ang ano ganit na Charter Charter Day. Day anniversary. Oo. 83rd kita. Wow! Charter Day subong anniversary. adlaw. So kung 83rd kita 1938 mo. 1938. 1938 so nag-city 83rd. ang Bacolod eh. Time pa na ni Mayor Alfredo Montelibano Sr. Sige, so happy Charter Day Bacolod. Yes. Pero wala lang ta mga ano. Wala lang ta mga activities, no? Kaya gin-postpone anay. Nagpreparar man ang syudad, pero gin-postpone lang. Kay bangod para malikawan ang paglapta sa ang pandemic. Arita ni si Tito Sal, pati hindi Wala na lang na kay dayon. Wamadayon. Sige. Sige. Happy birthday, anay. Subong man adlaw, June 18. Sa kay pare ko. Pare ko. Pare mo? Oo. Anthony Rivera. Yes. Happy birthday dira sa Barangay Agisan, Himamaylan. City. Sige, happy birthday! Happy tatay. birthday! Tatay, kan saya. Paliho ko da sa amigo ko da kay Nonoy Hebilosa palambot dira kay. Oo, nga. May mga Ano amigo. yung palambot yan? May mga amigo tada mga Hebilosa pamilya ara na da sa Agisan. Happy birthday da kay Kabalo na siya kung ano yung ginapalambot masaya. Bisan wala mo pa nahambal. Correct. Sige. Okay. So, diri kita sa aton balita special since June gyapon subong Action Boy. So, ini naman kaysa nagligad ni istoryanta ang mga ano to gamit yung istoryanta about sa wedding matubalang nga mga mas preferred sang mga couple ang cash gift. So subong naman Action Boy, mga bagay nga dapat may baloan naman sa mga guests sa kasal. Yan. So ari Action Boy una gid, common gini siya Action Boy especially kung makabato. Ano kanang balanta subong? Ang mga mga bagay nga dapat may baloan sang mga guests sa kasal. Sa kasal. So, ari Action Boy, pinaka-common, usually makita mo gini kung makabaton kasang invitation card, ang RSVP. RSVP. So, ano bot silingon sila sa RSVP? Friends na siya bala. Oo, but silingon sa Reaction Boy to respond. It's either kung makakadto ka or hindi. RSVP. Mo na siyang meaning. Kay sa una, mukha nung RSVP man. Mo na siya. Tapos di ba may kabutang RSVP, tapos contact number, di ba? Dayon sang i-contact mo. Kasi di ba ma-respond ka kung makadto ka or kung Makakadto ka hindi. o kung hindi. O kung tupilang imong hakuton. Ay, kalain sa hakuton. Yes, tapos Wala gin-research kung ano ang gin-search kung ano ang RSVP. Wala na ang din iyabang meaning nakabuta. lang. Pwede taman ma-search. Kay kuha na sa mo ng friends Word. Hindi sa actually word. Friends na siya nga kuha nga phrase. Ano? Ambot lang. Something like that. Check ta. Do ka responsive. Hindi lang ko sure sa pronunciation. Kasi hindi umublaw. Naka-responsive play. Plates man. Ikaw bibasa. Do kabalo kaya. Ba. Yan nga friends ni siya eh. Responsive play. Do buffet ito naman tiyan ko yaw. Do buffet. Basta man siya. Respondes syllabus play. Managoro. Friends na siya mo, friends. Reply ni Bla. Ha? Reply. Hindi mo Kaya ang play is reply. Respondes gali is reply. Oo. Piwa bla. Respond ka bla. Basta ikaw na respondes. Ang basta yung play pinggan. Okay, per plate na mo. Oo. Sige, yan yung ganda. Basta may mga French teachers. Di ba lang So, tama na. So, basta din sa aton, simply means to respond. Kumakadto ka or hindi. Kasi syempre, Action Boy, ginaisip na ang mga bangko or mga plate. Basta mga bangko, Action Boy. Oo, kaya para balo ka rin sa mga kasal, especially in mga wedding na mga ginahiwat sa mga hotel. Okay. So, next Action Boy. So, muna ang meaning RSVP. Responses selvo play. Tsaktugid ko siling ni Kwan, ni amigo, si Sir Tope. Ano ka na? Responses selvo play. Hamba mo gaya, do buffet mo. Amo na mga buffet, bungol. Response is a buffet. Amo na sa mag-pronounce. Ate, sige. Thank you so much, Sure to pay. So, next Action Boy. So, hindi mo man dapat ma-reply ka gani sa RSVP. Oo, kaya balok ka, ang mga kasakasal abit. Sa especially sa mga tingko sa mga hotel, ginaisip na nila mo kay per plate na ng balayran mo. So, kung hindi ka lang mag-abot, basta hindi ka lang mag-abot,
nga mabayad sila sa para sa imo kay hindi kayo Kay kagaling Miara abot. per plate, Miara man niya buffet siya. Pero may number mas of persons gapon. Pero mas importante gid nga kay syempre para kabalo man sila. Kay di ba ginabutang na principal sponsors, mga muna diri mapungko, di ba? Correct. So next. Sige, okay. Okay. Next, unplug. Na, ito yung mo, no? Kung man baligad sa imo. Unplug. Kaya unplug ni, ito lang namin ko nga, pwede i-keep lang ang cellphone nyo, or hindi ko madanay, sige, Facebook, do kahatagan ni man attention action boy, kasi siyempre, pira man lang naka-oras Ay, si Ma'am Joanne ay na nag-comment si Ma'am Joanne. Joanne. San Mingo? Ang amo nang ibasa mo laki na to atong meeting sa RSVP. Yes, kabalog niya si Ma'am Joanne. Sige, good. Okay? Ang teacher pala ni Mami Ems. Okay. So, next action boy, unplug. So, mana ang unplug action boy, itong dapat, hindi ka sige, tawag ni ganit, sige gamit sa mong cellphone or pa picture-picture kada. Correct. Kaya may ginkuha nga photographer ang mga, ang mga, ang kalasnon, ang ginkasal. Kasal. So, hindi ka daw magsige, sige, tawag ni ganit, pabida-bida kada black action boy. So, next action boy, syempre, ang ginkasal, gaspend ba sila kwarta para sa ila bayo, sa program, sa venue, o manabala. So, itani, hindi ka man mag-eat and run. Pagtapos kaon, lakat dayon. Tanaw ka man da sa mga kwanda, tulat ka mga... Kaya may mga program pa timing na. mo niya, kung may mag-money dance na, mudlagan. Dahil pangihi, no? Kung mag-money dance, dahil pangihi dayon. Naginutok sa siya. Kung din man niyang money dance dito ka man imo ginabot sang kay ihon. Si action boy barang paanyo manino magkasal ka mo kay why gina siya ga CR kung mag money dance na. Kaya naka-prepare na niya nga daan ang ginapakabit ya sa gown sang wedding gown sang ginahimo na iya garland ya. Garland gid gid mo. Dulce. Ano ganina nang kita do sa sash. Garland. Dudri wala lang garland. Ginahimo na iya sash. Gina-sash kinaya. Okay, kay SM Nonski, hindi ka kay SM Nonski, kasi mas ginimuan niya kapa. Di ba? Kapa sa kwarta, no? Oo, kwarta niya kapa. Yung mo yung sash na yan, yung sash niya, gamay lang na yan. Ay, kapa, gini mo. So, next, action boy, so na unplug. Muna abot sila, kay may mga invitation, action boy, may nakabutang unplugged. Unplugged. Dapat kasi na nga mga bagay. Kung nabutang invitation nga unplugged, meaning, hindi ka mo gamit sa camera mo to, hindi ka magamit sa camera, no? Unplugged. Cellphone mo da, or basi blaga ceremony, action boy, do ka very, gitawag sina, ang do ka, ba sang ceremony, bala, do ka solemn? Namo na. Tapos, mo messenger, ka, ting, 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 gapa mo na yan, di ba? So, do ka, tsaka nes. May harap pa ka dan sa unang notification sound wala na nga, toko. Ay, mo naman. May harap sa una. Di ba? May matoko ka na sa una. Sabad sang toko. Katilaw ko na sa una, drive kong pasayro ko nga kung sa cellphone ko, toko bla, si Cheese pa to sa una yung pasayro ko. Nagkakibot sa kanya akong cellphone ko, pila may nag-text niya, toko. May toko dito. Ay, kala, insag toko. So, wala siya action boy. Okay? Next, may nakabutang action boy nga, adult-only event. Adult only. For adults only. Oo. Alay mo na yung for adults only. Alay mo na for adults only. Adult-only event na. Pornographic na. So, both sila sa Nation Boy, kung may nakabutang sina sa... Sa ngayon nabutang lalay, adults only event. Hindi yan for adults. Hindi. Ito ka pornographic. Doon ka hindi na yan. Pasite na ka. X-rated. So, muna siya, adults only event. But silingon, wala sang may bata, ang ganda-ganda. Correct. Hindi. So, ibili na ng bata mo. Kung hindi ka mabilinan, bili lang sa gwa. Bilin sa gwa sa simbahan lang yung bata. Charot. So, muna. Okay? And then, next action boy, kung may nakabutang ganing nga dress code, sundon mo man. Okay? Siling na ginada nga old rose. Naka-red ay mo yan, new rose. New rose. Or na, sige. Kasi pala violet. So, kono pala action boy sa old rose. Kung nakalagit ka old rose ang motif. New rose. Or yellow. Nakamu ka na iya. Hindi ka ba naag ka gina? Yellow rose kayo mo. Yung red rose. Ay, kala. Old rose. Gani. Hindi naman lang mga bayo mo daw nagdaan so, dapat na bala. Hinangin mo, pwede na siya. Ay, actually, ano ni siya? Old rose ni siya. Lamo gani. Old rose. Ako niya, square pants. Square pants na? Oo. Hindi mo na palda nga laba.
So, amo na siya. Okay, dapat kabalo kita na nga bagay, Action Boy, sa mga dress code. Especially subong daan, Action Boy, ang mga invitation, do ka very, naging balalain, naging siya sa una, do ka millennial type, naging Ang invitation nga subong na padala na lang sa imo messenger. Oo, amo na lang nasubong. At least hindi pa usik, no? Hindi pa gasto naman liwat. Tapos mo na mo sila nga ang preference nila sang bride ka groom no cash ba lang nga gift. Sundala na siya. Oo, wala ka basi way na dahil sa may mga quotes ang magbibigay regalo da nga. Sabad kag sa imo man sabad man nga bahala ka sang bulubakintol iya sang urinulam lang. Arinula. May mga sinsilyo. May regalo na rinula, no? Oo, Era ginaya tapos may unod ng mga coins. Ay na, nga. Wala lang, para ka blessing. Mangi ka, Gadungan ang flow sa kwarta. Yung mangi ka, kwarta. True. Ala, mangi sa may kwarta. Na, di ba? Tiyan mo na nanay, kaya ito nura. So, sa naman sa Lunes naman ang iba. Okay? Noel Martinez, guwapa ganigali si Action Dorel, dugay na. Dugay na, utang. Kung ang kay mi Sir Tope, iya dugay na utang ko, niya dugay na guwapa ko. Ay, kalay. Zaira Meching, Fiscal. Good morning ko no, JM Baikin. Ay! Ano si Zaira? Yung comment? Oo, si Zaira. Zaira Meching. Fiscal. Morning, JM. From Zaira. Drug swing. Hindi sila mo. Nakilig siya. Sabad sa nakilig. Ate, sige. Kag may aram ang iban nga siling Nendre. Nya may aram ako na iban mga mag-attend kasal ko na manindahan. Nga ama, akang outfit. Ilang outfit na manindahan. Ay. Okay na pala dalagid lang. Sige. Sige, okay na kita? Okay na, Action Boy. Basta happy Charter Day Bacolod. And sa taran nyo may birthday subong nga adlaw. Kag John Calderon Garcia nag-greet naman iya nga asawa. Sige. Sa tanan dira, advance happy Father's Day sa Sunday. Sa tanan dira nga makilala ko basi may gusto nyo may ara man kamo nga i-share sa akon as a father. Manawagan. Sige na, standby na kita sa Action Hotline with Action Artay Hopon, ang inyo din nga news team. Action Dorel Kay Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod